barangay officials kagagawad sa ang syudad, senior citizens kag mga immunocompromised ang nagpabakuna na. Ginbakunahan na sang Sinovac vaccine si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa West Visayas State University Medical Center kay nasang aga. Ginpahayag sang alkalde nga maayo ang iya pamatsyag matapos mabakunahan. Isa ang alkalde sa mga senior citizen nga nabakunahan na diri sa syudad sang Iloilo. Pila sa ilang ginbakunahan kahapon sa CPO Gym. Kay nasang aga nagpabakuna man ang 72 anyos nga si Kagawad Ed Peñaridondo. Para sa iya, wala sang dapat kulbaan sa COVID-19 vaccine. Wala man daw, normal man lang yan sa akon. O por may gamay nga pain kay ina, subong wala naman. May alay, gamay lang, gamay katama. O daw negligible, bala daw wala. Of course, na-expect ko yan, I'm at ease kay I'm protected by the dose of medicine that I have taken. So, confident ako nga safe na ko basta as far as COVID is concerned. So dapat tanan magbabakuna gid. Preparation or a dose of medicine is better than cure. Bago ka mga masakit, dapat niara ka na para hindi ka na magmasakit. Ang Anay Land Transportation Office Regional Director Gerard Camiña nagpadulong man sa SM City Iloilo para sa bakuna. Relief man eh. More or less, at least may protection naman. Uy, dapat magpabaksin man. Kaya kinalanon din natin ini nga. Kung imagine mo kung successful ang protection sa vaccine sa imo, ang possibility nga ma-severe or ma-hospital ka, basi mapaiway man. Hindi. So, kung let's say may 1,000 nga tao nga nabaksinan, kundi 1,000 man ang hindi magpa-hospital, di mabuhinan man ang load sa aton nga healthcare system. Nagpadulong man ang pila sa mga barangay officials sa syudad kag nagpabakuna. Isa na diri amo si punong barangay Roberto Niño Jr. Though feeling ko protected, kag amo ning isa sa mga pamaagi sa aton nga pamunuan sa city government kag kami man sa liga ng mga barangay nga maka-testify sa efficacy kag safeness sa aton nga bakuna. Yes, isa ini ka pamaagi nga makumbinsi ang aton nga mga pumuluyo, o especially ato mga nagaduha-duha pa or may mga kahadlok pa. Kaya sa pamunuan sa aton nga liga ng mga barangay, gin-schedule gid ini para pakita sa aton nga mga pumuluyo nga nag-una na ang aton nga mga punong barangays, mga BHERTs, mga health workers, para mapakita sa aton nga mga pumuluyo nga safe ka magaprotekta gid ang bakuna para sa ila. Kapin 1,000 ka Barangay Health Emergency Response Team, senior citizen kag immunocompromised ang target nga mabakunahan subong nga adlaw. Kaina naman kung kita sa mga senior citizen, ang perme gini naman dumduman si Mayor Jerry Treñas. Naghahambal gid sila nga aton gani mayor nagakampanya kag babakuna, sila nga mga pumunuyo mapabakuna man sila, kakita nila nga si Mayor nagaporsige gid kag nagainganyo gid sila magpabakuna. So far kung tanawon naton, madamo ang gusto magpabakuna. So that is why ginakontrol lang naton because kulang pa aton bakuna, no. Gamay pa lang ang portion sa bakuna ang ginahatag sa aton halin sa national government. So si Mayor Jerry Treñas gina-priority ang mga immunocompromised kag senior citizen naton. Ginkalipay man ni Kunlo nga madamo sa mga senior citizen ang luyag magpabakuna kag sa sobra ka-excited wala pa nakabukas ang vaccination site, nagahulat na ang mga ini. Makita sa senior citizen nga gusto gid nila kay temprano pa kay naari na sila, no. So kumbaga hindi sila late, no. So kumbaga mas gusto nila nga mauna sila nga mabakuna. Ang mga senior citizen nga una gimbakunahan amo ang una man nga nagparehistro. Ginendorso ang ilang mga ngalan sa mga district doctor para malakip sa master list. Magapadayon ang vaccination tubtob buwas nga adlaw. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Dugang ang mga landmarks ginpahamtang sa syudad sang Iloilo. Isa sa bag-o nga kalatuan sa Iloilo River Esplanade subong amo ang Bato Iloilo signage. Gintukod bilang simbolo sang kapag-on sa mga Ilonggo sa pihak sang ginapangatubang nga pandemya. Gani ang mga nagalabay diri, nagapundo kag magpakuha sang letrato. Isa si Alvin Caballero nga masami nagalabay sa Esplanade kag nakaapresyar sang sininga landmark.
Para sa akon, okay man siya, kagimbutan nga sa aton nga government ang sa muling signage para ma-encourage man ang mga Ilonggo nga despite sa aton nga nga mga problems nga ginaatubang, ma-encourage sila nga maga-cooperar sa aton nga sa project ng aton government para ma-overcome ang aton nga problema. Mensahe ni Caballero para sa alkalde, Ang mensahe ko sa iya, padayunon niya lang ang kung ano ang ginumpisahan niya. Kay daw nakita masansanan nga daw okay man ang iya nga project para sa Iloilo, para sa ikuswag tong tanan. samtang may pahanumdum man ini sa pumuluyo nga nagalagaw sa esplanade. Ipadayunon lang ang social distancing. Observe lang gid nila ang ang protocol para ma-prevent ang pag-spread sa infection. Kaya okay man nga nga mag-take sa picture para at least maano man ang iban nga daw okay man diri sa Iloilo. Ang Bato Iloilo signage ginpahamtang sa mga personnel sang Iloilo City Engineers Office. Kapinduha ka semana ang konstruksyon sini. Ang rason gid sina nga ang gintakod tana to encourage every Ilonggo nga kumbaga sa aton nga mga Ilonggo kon ara kita sa tion sang biskan sa mga sa Hershey sa mga Ilonggo nga kon sa tion nga do ital-ital masami nagahambal kita nga kaya tani bato lang that's why nga daw dira na ako nakita nga ginkuha ni mayor nga sayings nga ang Bato Iloilo kaya tani para nga ma-encourage ang aton nga mga Ilonggo nga kita nga mga Ilonggo wala ga surrender sa kun ano man nga pandemya nga maabot sa aton. Magluwas sa Bato Iloilo signage nga nahamtang malapit sa River Queen Hotel, may ginatapos man nga Uswag Iloilo signage. Matandaan nga mayara man sang Level Up Iloilo signage nga nahamtang sa esplanade sa atubang sang The Medical City Hospital. Dugang pa nga signage ang pagatukuron sa iban nga bahin sang esplanade. Subong may ongoing kita nga Uswag Iloilo paged dira sa may esplanade man Japon, something dira sa may Lapos, dira sa Warp na yon. Dako man ini siya, almost mga basta lapad kag dako man hulaton naton. Ini nga mga signage ang subong paborito nga katuan sang pumuluyo, residente man o kun indi sa Iloilo City. Ang padayon nga pagpatahom sang syudad, isa sa mga pamaagi sa mga Ilonggo, agud at tubangon ang pandemya sang may paglaom para sa mas maayo nga palabuton. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.